Radio. Action Radio Philippines Standard Time, Las 10:10. Nagpatrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman maparangka naman tagpalamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin 46 minutos karong adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 25. Biyernes na mga edisyon sa Yesining nga palatuntunan sa kinahanglan niwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila sila nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga namalag sa police blotter entry aton sila kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sa nga mata kadulungan oras sa kagabiyo ng ato sa nga patrol 2, Crosswind Patrol kay na panagadamiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, kag ato naman liwat kahimulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon sa Friday night. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Wait naman ginapangayo. Action Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto. Action Ninyo Bugina. Update sa COVID-19. Update sa balita national, international, breaking news, flash report. News Center, buylog nato ng puwersa. Action ang Depensor. Opdal magkita sa katong siring mga technical partner sa studio ay broadcast engineer Nalmar Madera. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dutinius. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran.
sa kinandan ang inyo sinialagad Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 45 minutos nga pagpagalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Waswasan talaga ato sila nga mga aksyon balita kung mga isa lang kita ka-oras kon Friday night, Biyernes ka presentation. Unang nga bahay sa ato si Palagad ang ining report ni Aksyon John Diaz. Ginadulong sa iyo sa kaluwansang tal sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Yari sa Aksyon John Diaz, observation report sa Patrol John. Waswas John. Wakwasan ta, kaya may humay pa nga nabilihin. Kitigidugayon, ni Ura. Dakadutay, subong sa nagalibot sa Bacolod daw, do ibang garo do wala gana ay. Way pa kwarta, kagaway pa sweldo. Amo gid taray isugpon ko ibang garo sinido nagano pa nagapangalot pa ni. Alaban. Inablang kadablang hugot sa bulsa, bro do walang alang pa sa timpwaw. Alang-alang ko pa. sa proper timing na makaranda data. Hindi na isubong nga. Oh. Pwede mabusan, pwede madusunan adlaw. Kung may mga pangita, pero kung wala, giti, pay mo nung anay, no? Daan isulod sang longga. Anyway, tulot ang lanay sa langit, kido karami isang bulan, ano subong full moon? May ni. Siguro aswang. Araswang. Full moon, nag-ugayong nga naman siguro ang mga ido ni sa mga kalasangan kay iban pa. Kayo, kasana, gitsaton kalagitan. Iba na ito namin, ani tinirba sa gwasang balay, tunay-hunay, importante wala lang aswang, wala gina problema. O kung wala lang aswangon nga pabinsaron, wala pa gina problema, no? Pero po sudad, pwede ka mo na, no? Mga palutulutambay ka sa gwasang bugsaran. Pero depende sa sitwasyon sa imo palibot. Kaya kung wala may lugar, pwede walang alam, maguro nga makatulutambay ka sa guwaka, magalulili sa kalangitan. Pero na may blang panahon, no? Tani ko na mula nito, at laob lang nga do linong, manayanayang panahon, do wala gigalom ang langit, mayong gini, kaya para mayong sitwasyon. Dili sa palibutan surad, no? Kaya na, nagtulot-talite, so mga gabi nagbawi isa, naglinong ang kalangitan, na masado, diri sang galom, kitang nga makitaan. Pero do wala masado sa lakyan man, nga nagabiyahe. Iban guro, nagsunod na ni sila tag sa kabalay. Hindi rin sa magruwa, kahit do wala masado pasahero, subong sa mga dala naman. Basi buwas pa na, Sabado, Friday, namin itani. Dako ni mga bukas ng mga kalanana. Pero tiki curfew na, 10:19 na abyo. Ari na mga police, nagalibot na sila. Na saturation drive karon ni gabi action Ereka. Ila ni naman naman nila nga i-make sure gid ra kay may bando nga raan nga bisan wala pa curfew dapat na checkpoint gid sila. Na hindi pwedeng hindi sila mag-checkpoint na kay mabantayan nila mong kada ano Manila lantaw Manila kung may naga-violate gid man basi iba na nagaro-gala ang kundi na kinadto iba wala man trabaho iba na gusto lang gid magwa or may balakon sa ibang nga lugar ya ang guro ang na oras kaya dapat ko na naton ginadilian ginaaksyonan na makagwa sila sa curfew gidapat na sundon keda hindi pwede nga magpinagusto dahil sa plaza publika mga managbrigya diriyo sa may mga tapangko diba sa may mga bazaar nga gitawag sa tubang sa San Sebastian Cathedral maramat na nga nagapanira kay wala naman sang customer iba diri nga ligyan ginapanulod na ginapasulod na nila ginapangimos ginagiri ano abi ko kanina bala tabunan ng tapal okay na obra diri nila ang mga display nila ginapanulod din nila sa sako ginapanood din nila sa mga karton, sa mga boxes, no? Ginapanghimo, sila pero timang effort sa mga managbaligya doon, no? Pagkagali buhasi, hantal naman nila liwat, kag ipamalit naman yung pangsangkit naman, ama nakahanger, pabalik naman, pero may iba yung ginapanghimo sa limpyo, gaya. Kaya kung magagabi na nga daan, di kung kaysa hindi na mabatsagan, nagkalabi na nga kilid sa dalan, ibang drawa man nila ginadapuli, imong tiara na sulod sa malagyaan nila, yung sa ginobra rin nila, ginapanghimos kaysa yung sakto. Plus, taron kaysa yung sakto, para hindi pagdiskitahan sa ibang dra.
nga manulod-nulod kag mangawat sa mga pagkabutang sa sulod sang ilang mga balalagyan. Nilabi na tubang katedral at ikonsensya na sang mga mangawat sa dra, no? Kaya iti karana tubang simbahan, nagalagay sa bagay, kod mga malaing elemento kang mga kawati, wala man yung napili nga simpo kag lugar, bisan ganito tubangan mo kung pwede kawaton na sa iba na. Pero mga kayo take good care, kinilang ilagamit, dala sa may tubang sang katedral, kaya tinegosyo na nila mong, may man nga negosyo, pero dapat kinalantaw mo nila, nga sa palibot, damo man may nagabantay sa ina. Subong pangadaan, nanigat, pero yung mga damo kayo kagabi, may aksidente, dapat sa may mabini, may aksidente, manitindran man, may isa to ka-pick up nga doging bayaan, yung mga nabungguan, yung bisikleta, bla, berte, mga aksidente, no? Guba magtukagwasak ng bisikleta, binayaan nyo lang, wala kita balikan, wala magipunduhan, wala lagi kamusta to ang manayo sa bisikleta, kung kamusta lang sitwasyon niya, mo nagdiretso si Aya. Karami sa salakyan niya po, donisan, ano to Navara, turo ay, kita ko sa online mo, ginaprawagan nila, nga may nabungguan nga bisikleta, tapos do wala lang, pawarap lang, wala man dito, naguro na palabot sa bulog, may tari ko mabuligan naman to, mawag na payo sang tagiya, kung sang napinaasang nabungguan, galing kayo tinong kaysa, may mga perte, mamilang mga paminsaron nga nagkasakay na sa mayong salakyan, kung makabiyahe na, o kung makadrive sa salakyan, doon ko pinagusto na, may mabungguan, ganit palagyuhan man gilayon. Kung gabi ito, kung wala ito nakupos ng guma, Michael nito sa makapalagyo, kung hindi ko raputan, ito kung nag-diretsyo to. Kulukoy din, may mga nabiktima, ni ba sa mga aksidente, ito kabi, actually, kung sikmilig bata, ya, kung obligya sa tanong mo, mga tanom nila, ginapamaligyan na nila, labi na itong mga super-stocks, tublas ang ginikanan niya, pamaligyan na nila, barato nga presyo, kaya tikin ang lanong, ginilikorta, para mapabulong iya nga amay, pinason to mong laki, si Ronald, at ang iya naman Iloy, masubo ng taliwan, nagkakako pa sa barera nila sa punerarya, ang Balsamar, ang ilang balayran sa Lungon, hindi pa ito nila manubong, kung hindi na kompleto, bayad ang kinaglanon. So, fully mabulig-buligan, meron sa mga kabaka, bulak sa ilabra, doon mo ito kinabaligyan nila. Mangkot sila kay na, ang pinakon kabarato nga bulak nga ilang kinabaligyan, doon ara sa 200 pesos, kaya anyway, iba nila gayo ligyan, doon ang ginano mo namang, ginapamakal man na nila, tapos i-resell nila, paglabot na sa may syurad sa Talisay. Pero ito yung syurad sa Talisay, ka gobyerno to, ang informasyon nga ito nirmaton, kika na mismo sila mata, nag-inform to sila nga do buligan, to sila aksyonerek, para may mga, financial man to sila nga aid nga makuha, kag makapiyan-piyan, mas kinanglan, kada ko pa sila kinanglanon, to daan, nakawa kinintila, di ginatos, nilibot, tong ilang nga, kinahanglanon. Mga mo na, kahit may nakabulig man sila, wala man sila din kalipatan sa lokal ng gobierno doon mismo sa syudad sang Talisay, mga ka-aksyon. Ang Luksin, linong na sa mga gabi, wala sang salakyan, may nagdabayaw, may nagapang nakaton, pilang nahot lang, pero siguro ginalibutan na siguro kapulis, kayo, wala di masyado sang may nagaranda di, no? Dili nga dalanon, mga ka-aksyon. And ayun na, ang pinakaroon nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod karong gabi, malinong ang aton palibot, o pulay magtayo, yun ni tubtubwa sa aga, kag malikawan na naman yung mga krimen at insidente sa palibot sang syudad. Mga ka-aksyon bantayan ang pinaka-aksyon balik sa People sa Patrol dahil sa gapon sa tabigay pagpangala. Pero sa tatulan mga ka-aksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas Patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz
Una, sunod na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon dyan diya sa there you have it ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa ato sa nga Friday night nga pagpangalagad. Ang report ngayon na batian bago naging giradulong sa karawan sa D3 Bayo. Ipon nga aksyon balita ina sa pagbarumbalik nga siring nga report. Ang report ba niya na batian ninyo bago naging talaga aksyon dyan? Ang report man action dyan dias, ginadulo naman sa karawan
balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi na kay Kuya Alan Sopi and family. Nagapaurok-urok kinabilog ang pamilya ni Kuya Alan Sopi. Bani sa Mayo, happy Friday, Action Eric. Greetings coming from the land of 10,000 lakes of Minnesota State. God bless you, sir. Ay na kay Kuana, Madam Bani sa Mayo. Edith Yanson Binoman, may gabigid. Sa kay Estrelieta Figueroa Hilasan, para sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Sir Edwin Pineda from New Jersey, happy listening. Sir Simpronyong, kay Jean Hisolgon and family, kay classmate Romil Pagsubironda, may gabigid, nagapaurok-urok. Donna Sola Gomez, Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., kag Bon Ignacio, nagapaurok-urok kita. Lazareto Roderick, may gabigid, si Bon Ignacio, ara sa La Carlota City, Ignacio Familia. Lisa Joy Ilon Amoroso, happy birthday, Snow Ann Mayuni. Kag Christine Ilon, alin kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Kay Ma'am Eva Torreda, may gabigid, kami ako lang akong hinablos, happy 50th birthday kay Jofil Hilyege. Alin na kay Ma'am Eva Torrea. Kay Madam Bondaluthel, may gabi nila kay Madam Bondaluthel, ha? Maki Kayong! Baw si Kuya Maki Kayong. Kuya, musta ka da? Kuya Maki Kayong. Si Kuya Efren. Kapaurok-urokin si Reggie Bigot. Si Malisa, si Panton Magbanwa. Always kaya monitor gini. Asa kay Malisa, si Panton Magbanwa. Kay Mr. Magbanwa, da may gabigid asang pahanok ko'y. Ipat ko siya sining bana. Inday Siska, Reggie Bigot, Alex Montesa, always good. Gapa urok-urok. Buhawi Magallanes, Teresita Orita Kahuraw, take attendance lang. Good evening, Kuya Idol Lebron Eric, dula naman tuyo ko. Ay, patuyo-tuyo si Kuya Maki kayo nga. Mercy Flores, may gabigid. Okay, Mercy Flores da. Gapa urok-urok. Paringkin na lang sa kayo sa Tokyo, Japan. Sa kay Rochelle Fulgencio Susana at Susan Gonzales da, may gabi. Arlo Babarano Malinaw. Paurok-urokit, Brazil Oquindo. Masuki na ito ni sa Night Patrol. Ibonibot sir sang Germany. Maria Teresa Hofelenya, may gabigit. Jan Vicente. Pamilya ko dira sa Pamaylan, Barangay Carabalana. Vicente family. From Jan Vicente o Barangay Hagnaya, Amindan, Capiz. Kay Joe Bilok Sinaranda from Victoria City, may gabigid. Porko, Jongko, Jocelyn Liboon Dispo, ara asawa. Mr. Mrs. Lilibet Ninyan family, JP Ahina, may gabi. Lazarito Roderick Perminia, paring kinalong sagay, arigatoa. Bawa. Ay, puwerte. Sige, check the report na Action Percival Villamor, Central Negros, line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Percival, line number 3, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon, Action Eric, no, ang banwasa nga La Castellana, sa gihapon ang aton nga kapulisan dira sa La Castellana sa pagpanguna naman ni Police Captain Rodion Darrell H. Nigos. Upod ang aton nga PCRP NCO, kaga
nagakandak sa gihapon sang tree planting sa nabukid nga bahin sang Banwa sang Hala Castellana. Kag nakatanom sila sang mga 200 ka mga puno sang nagkalain-lain nga mga hardwood nga mga kahoy, kasubong man sang ko ng lubi, no? Coconut tree. Nagpananom dito ang aton nga mga LGU upod ang aton nga mga kapulisan. Agud to nga ba prevent ini ang ginatawag nga flash flood kun hinali magabot ang tion sa nga bagyo o kung madamol nga mga ulan nga magalandas naman sang mga tubig baha halin sa nabukid nga mga bahin sang Banwa sang La Castellana. So nagapasalamat man ang aton nga mga pumuluyo sa mga barangay nga gikatuan sa aton nga mga kapulisan kag sa aton nga local government unit nga nagpananom kag nagkandak sa nga tree planting ang aton nga mga katapo sang ahensya sang Banwa sang Hala Castellana. Nagapadayon man sa gihapon ang pagsunod sang protocol, face mask kag sa mga flyers ang aton nga mga kapulisan ang aton nga PCR PNCO sa pagpaabot man sa pag-remind sa mga pumuluyo sa hinambit nga Banwa aksyon na Eric kag sa pagpalibot sini sang pagrekorida sa pagpahanumdom sa gihapon sang COVID-19. So kapadayon man sa gihapon ang vaccination dira sa Banwa sang La Castellana. So nag-us-us kita man sa siyudad sang La Carlota sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe sa gihapon nagakandak man sang rekorida kag pagkandak sang protocol sang COVID-19 kag nagapasalamat sa gihapon ang aton nga mga kapulisan nga ang pumuluyo sa siyudad sang La Carlota nagabuylog gid sa programa sang aton kapulisan ilabi na gid sa campaign sang against sa anti-drugs action na Eric kag sang aton nga Republic Act 1716 kag sa gihapon ang aton nga PCR PNCO nagakandak sa gihapon sang pag hatag sang pag-mobilize o kon sa pagkandak sang awareness sa aton nga pumuluyo sa gihapon sang mga aktibidades nga ginahimo sa aton kapulisan. Upod man ang aton local government siguro gid sa gihapon sa aton nga mga pumuluyo sa siyudad sang La Carlota nga sa diin panomdom sini sang nagaduging nga COVID-19 kag padayon man sa gihapon ang pagkandak sang vaccination sang against sa COVID-19 nga naga-arise sa aton nga pungsod sang Pilipinas Actionary. Amo ini ang aton observation report gikan diri sa aton namtangan mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jeffred Sapanta kag Honorable Joseph Involtorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Ang balita naman ng Aksyon Percival Villamor giradulong sa inyo sa karawan sa MyTC.
ti ara na nagapaurok-urok na. Tanan nga mga police station diri sa Metro Bacolod, ara man gapamati sa Aksyon Night Patrol Program. Salamat gid sa iyo dira pagmonitor kada gabi gid. May Kachumbo Queenie. May Kachumbo Queenie may gabi gid dira kag mayo lang nga pag paurok-urok. Upod sila ni Inday Siskawa kag ni Ebony Butcher sang Germany. Si katendas na siya, naka-share pa siya sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo nga pagpaurok-urok pamati. Kay Manong John Bernasol ba? Nagapaurok-urok si Manong John Bernasol. Manong John Bernasol, kamusta ka? Huwag gid kita da. Si Mr. Bobby Munoz, Santa Risa, napaurok-urok man. Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ka report sa ato sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato si Parlagat, maing gabi dira sa kay Ligay Villares sa Chivar. Dira sa may area sang Barangay Talok, Bago City. Sa kay H. Darling Macmores.
Watching from Orlando, Florida, USA. Hello sa pamilya Oxon sa may Shokon Road, Barangay 26. Kay Mildred Pomperada da may gabi. Kay Inday Blasada mayong gabi. Kay Delmar Di Kenya, gamonitor sa Glio sa Miami, Florida. Miami, Florida. Ara sa gliga pa urok-urok da pamati. Kami ito si Ogok Abapo and the family sa Villa Lourdes sa Barangay Panokoy. Sa kay Toto Carlo Valderrama da ngamon SK Chairman, get well soon. Sa kay Armando Barrioga, si Rosa family, Abapo family. Kaya pa urok-urok na sila. Si Giovanni Sopi ara sa Montreal, Canada. Nagabi dira kay Giovanni Sopi sa Montreal, Canada, ga monitor gid sa aton. Si Yuni Bilaong, bohidlaw man ta kay Yuni Bilaong ba. Nagabi dira kay Yuni Bilaong sa mga Bilaong family. Dira sa Aning kay Cheruel Guadalupe, paring Art Ilagison, Kumarita Ninit Ilagison, kay Hado Leyo kay Iha Dada, no? Napaurok-urokin sila. Apil sining sa mga kilala ko sa Barangay Kansilayan, Morsia, Laksi family, sa mga taga-Barangay Jess, kay Doris Rico, sang LCC Bacolod, kay Lydia Sibulan, sang Country Homes. Halinina kay Inday Ging Aliba, kay Lunita Armonio Himay, dira sa La Castilla, nagamonitor sila. Si Kapitan Chad Feria, kagawad Jopred sa Pantada, kag sa mga kagawad sa Barangay Robles, La Castilla, nagapaurok-urokid. Hacienda nanipay ko sa nga nasa Hacienda na dira sa may Barangay Kamandag, La Castilla, nabla kay Tatay kay Mr. and Mrs. Magallanes, tabla lipat ko Nanay si Maka kay Tatay Badong Magallanes. Dara sa Haciendang Ilita, Barangay Kamandag, La Castillana. Si Tatay Badong kag si Nanay Sima Magallanes kapaurok-urokid. Kay Catherine, kay Karen, kay Elmo Espiso, kay Silina. Daw nagapaurok-urokid na sila. Kay Manang Nita kag Manong Julito Posalda sa daan nga Bulangan sa Carlota bla nga monitor sila. Kay Maninoy Maeng kag Paninay Chari Salvacion. Balikata si Action Jan Dia sa Patrol 2 mayong gabi lang liwat kay Inday Yuni Bilaong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Si Tuto Haucha Olaira, araman nga monitor no si Tuto Haucha Olaira. Action Jan, please ka back. Action ay kinanunso sa Barangay Mansilingan nga sa Tanan Luyag, dara magparehistro sa National ID, magagsugod na kaina Tobtob ini sa Domingo. Kay di damo gidam ako dako man ang population sa Barangay Mansilingan, ngayon ilang Philippine Statistics Authority o TSA nga magpatigayon dara sang on-site registration, tigilan na gintamtang sa mismo sang senior citizens nga hall o kon opisina action Eric Digtotanan nga ma-residente mga kadto kay tikon na sa ibang lugar like kinobra nila na ligad sa East Homes perti ka init na subong dra sila sa may senior citizens nga barangay hall kay para at least mas mabulbog now kay matamaan sa init ang mga luyag pagparehistro. According to kay Pico, tigilan simple naman nila obrahon nga prepara lang nila no ang tanan nila nga mga kinahanglanon, ang mga requirements, mga IDs, abi nga dapat nila dalon aksyon pag maato nila sa lugar. Mas maayo ko nakakaon ako nakapamaaw ang tis magalin kay pagabot digto kinahanglan mo gid magpila although nga madasig naman ang preso tigong kaysa galing di mapakta ng volume magkadamuon sang taho dapat gid moon sining nga luyag magparehistro nga preparado man sila sa mapakadto sa lugar labi na ang may mga ulo edad na action Eric. Kaya ang parugyan ni Barangay Kapitan Boy Pico sa itong interview. Jan?
Action dyan. Yes, Action Erek. Alam ko bi gamay-gamay isang volume sa imong interview para atag. Ale. Okay. So, ano na sa kadalat? So, ano na senior citizens na hall? Forcing response ng public. Sa nagkabatian si Barangay Kapitan na Boy Pico, may angod sa ning iyang panugyan, kung may harap na daw na nakaparisto sa National ID, pwede sa kadto mismo sa may opisina ng senior citizen sa Barangay Mansilingana. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jandia. Sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Action dyan diya sa Thoriabet ang kabukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program sa Biyernes nga edisyon magabalik ini buwas Sabado. Ato sa nga mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi sa kay Action Percival Villamor, Action dyan diya sa ngalan ni Action Roger Gutiv, Action ninyo buginang ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action ang Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw gid magalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon